Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadunong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Vaccination card requirement na sa mga commercial establishments sa idalom sa bagong executive order ni Mayor Evelio Lunardia. Negros Occidental, ginpaidalom na sa Alert Level 3. Mag-Iloy patay 3 pilason sa matumbahan sa truck ang isa ka balay. Debate para sa mayoral kag gubernatorial candidates sa Bacolod kag Negros Occidental, madayon suno sa organizers. Kag sa Digicast Weekend, aton katuan ang barangay Mailom sa Bago City sa tripping ni Roming kag teenager ni nga nalumos na salbar sa mga pulis sa Sagay. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, madayon ang virtual debate buwas nga adlaw suno sa mga organizer. Una nga nagpangabay nga himuon face-to-face ang debate si Bacolod Mayor Evelio Lunardia kag masunod si gubernatorial aspirant Attorney John Orola. Pero sunod sa organizing committee sa University of the Philippines Law Alumni Association Negros Occidental Chapter, ang tanan nga mga kandidato magluwas na lamang kay Maria Socorro Sibulan Okada nga hindi makontact ang na-brief na sa technical run. Sila ang nakapakig-angot naman sa tanan nga mga nagaduso sang face-to-face nga format. Sa pihak sang mga gagmay nga problema, excited na ang organizers nga mahatagan sang platform ang publiko nga makilala ang mga kandidato kag ang ilang nga panindugan sa mga issue para mabuligan sila sa pagpili sang ila botohon nga kandidato. Si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang magabukas ng event kag pagasundan sang mayoral debate kag masunod ang gubernatorial debate. May 3 ka mga segment. Una, ang mga pamangkot gikan sa sectoral representatives, pagasundan sa mga pamangkot gikan sa publiko, kag ang third part, mismo na ang mga kandidato ang magapamangkutanay. Kaupod sa UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter ang University of St. Lasal Bacolod kag Philippine Daily Inquirer sa pagpatigayon sang debate eleksyon 2022. Buwas ini sa aga masaksihan sa Facebook Live kag ang link ang i-post man diri sa Digicast Negros Facebook page. Sa number 9, pati mga bukid kag kadagatan nahalitan man sa bagyo nga Odette gani pati turismo apektado. Ang Danhugan Island sa Banwasang Kawayan, 100 hektaryas sang coral reefs ang nagkalaguba bangod sang bagyo. Yaring report. Ini hitsura sa mga structure sa Danhugan Island Wildlife and Marine Sanctuary sa Banwasang Kawayan matapos sa ginhalitan sa bagyo nga Odette. Wasak ang mga cottages, nakakas ang mga atop. May mga puno nga nagkalatumba, pati ng eagle tree o kung ang kahoy nga ginaistaran kag ginapugaran sang white-bellied sea eagle. Ini ang hitsura sa Bamboo Bridge Hut antes sa bagyo. Isa sa mga matahom nga lugar nga ginakapihan pero pagkatapos ang Odette, amo sini ang hitsura. Ang Typhoon Beach, ang isa sa mga paborito nga beachfront sa isla, amo sini katahom antes sa bagyo. Blue ang tubig sa dagat, kag green ang kakahuyan sa ibabaw. Pagkatapos ang Odette, amo sini ang iyang hitsura. Sunod sa kay Dave Albaw, ang Executive Director sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, nga amo ang nagadumala sa isla, ang mas masakit kayang idalom sa kadagatan ginhabukay sang balud dala sang bagyo. Mga 100 ka hektarya sang coral reefs ang nagkalaguba, kag tinuig ang kinahanglan para ma-rehabilitate ini. Budlay siya kay ang corals, budlay mag-regrow. So syempre all of the years of protection efforts, when you see it, it becomes sentimental for many. Ang masubo sunod sa iya kay hindi lang turismo ang apektado, kundi ang palangabuhian sa mga mangingisda nga nagasalig sa baybayon ang apektado man. Amo man sinikuno ang kahimtangan sa kadagatan sa Southern Negros, ang lubos nga naapektuhan sang bagyo. Ang climate change ang isa sa mga ginalantaw nga rason kung nga nagalala ang mga bagyo.
Ini ang dako nga mensahe nga dala sa aton kag nagakadapat nga halungan nga i-preserve kung ano ang mayara kita. This is also a call, wake up call gid siya yung climate event siya So, amo man na ang mensahe sa mga lugar like Tanhugan nga gabago ang klima, makita tagidya very obvious kidya sa mga places like small islands like Tanhugan kung anong effect sa climate change. Kaya wala labot sang super typhoons nga na-create sa isa ka nagakambyo nga klima. May coral bleaching manatabo mo last year, meaning gaputi ang coral sa kainit sang seas. Ang super typhoon, gakusog siya because naga-warmer pag ang dagat. Yara sa 2 ka milyon ka pesos ang damage sa mga structures pero hindi maisip kag matakos ang halit sa coral reefs. Pero pareho sa mga taga Southern Negros, porsigido ang tanan nga liwat magbangon. Nagkapasalamat sila kami 39 ka mga artist nga nagupod sa The Island is Calling, isa ka fundraising exhibit kung saan ang proceeds sini magakadto sa pag-rebuild ng Danugan Island. Kalabanan sa mga artworks ang nahimo sa circle ng mga canvas. Sunod sa kay Charlie Ko, isa sa mga exhibitor, daw parehos lang nga nagasakay ka sa barko kag nagatamo sa circle nga bentana kung imo lang tawon ang exhibit. It's like kalibutan, no? It's like how we see the world, no? And even though pagtanaw ko isang setup sining and curated by Gwen Decena is like tanaw ko daw barko, no? Do porthole, do makita mo sa barko sa mga buo magtanaw sa bintana amo ni mga storya sa environment ng katabo subong sa kalibutan na. Naka-retreat sa isla ang mga artist kagin pahangop sa importansya sa preservation. Gani diri nakabase ang ilang mga artworks. Subong nga hapon, formal na ini buksan sa Orange Gallery sa Art District sa Bacolod City. Sa number 8, mga transport group ang hindi mag-renew sang ilang prangkisa kung hindi ma-recall ang ordinansa nga nagaduso sa nga pag-phase out sa mga daan nga salakyan sa idalom sang Jeepney Modernization Program. May report si Nico Delfin. Dismayadong katapos ang transport group nga nagtambong sa turnover ceremony sa Syudad kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa Local Public Transportation Route Plan nga nagatukod sang 24 ka mga panibag-ong rota para sa masobra 1,000 nga dugang nga mga units. Milestone ang pagkabig sang LTFRB sa lihok sang Bacolod. Pero para sa katapos ng United Negros Drivers and Operators Center o Kunundok, isa ini kapatalang bangod upod sa City Ordinance 966 nga naga-adapt sang LPTRP ang pagduso sang Public Utility Vehicle Modernization Program nga magaresulta sa pag-phase out sa mga dipasay nga salakyan nga masobra na sa 15 ka tuig nga nagabiyahe. Sunod kay Diego Malacad, Secretary General sang Undok, may kasugtan sila upod sa Federation of Bacolod Drivers Association kag sentrong samahan ng mga tsuper at operator sa Negros o Conestone nga kung hindi ma-recall sang syudad ang probisyon sa among ordinansa mapilitan sila nga hindi na mag-renew sang prangkisa. Gin-endorse ang LGU sa January 12 ang isa ka ordinansa nga nagatugot na sa mga private nga jeep nga magsulod dere kag nagahatag na ligway nga face out ang mga tradisyonal nga wala kami makabalo. Ti kung hindi na siya ma-materialize, ginpa-hold na namon ang bilog nga dumanan pilisa nga hindi ani magawad permit. And base pa lang ma-unify namon tanan upod na sila ni Mambit kag si Stone nga hindi na magawad tanan sang business permit sa syudad sa Bacolod. Wala pa mapatod kung sano sarang ipatuman ang mga pagsulundan sa idalom sang City Ordinance 966. Pero nagapati ang katapos ng transport group nga paglapas ini sa bayanihan to Hilas 1 Act 2 nga nagasaad angod sa pagpaiway sang phase out sa national kag local level karon nga pandemic. Ginsiling naman ni Councilor Dindo Ramos, chairperson sang Committee on Transportation, nga magadepende sa national government ang pagpatuman sang phase out. Suno sa iya ang route plan para sa modernization kabahin sa mga requirement sang Department of Interior and Local Government. Buligan man nato ang sektor. Wala man tayo pasulabi na kung sino. Pag why makawila kasi nga in favor kami sa modernization ng LGU or stay kita gyapon sa existing naton nga ng public transportation system. Ang Bacolod ang ikaduha nga LGU nga may nahumanang route plan para sa ginaduso nga modernization program sa LTFRB kag Department of Transportation. Gani ginadayaw man ni LTFRB Chairman Martin Delgra III ang syudad sa nahuman nga route plan sa tuyo nga masulbar ang nagalala nga problema sa local public transportation system sang pungsod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7,
Provincial Health Office magatutok sa mga lugar nga may below 50% sa ilang target population ang nabakunahan. Bisitahan sa PHO ang ining mga banwa agud tumabuligan sila paayo sa ilang vaccination program sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Sa January 13 nga report sa PHO, ang banwa sa Calatrava, Moises Padilla, Tuboso, Manapla, San Carlos ug Cagayan ang may below 50% sa target population nga nabakunahan. May napulo naman ka mga LGU nga masobra sa 70% sa target population sini ang nakabaton sa at least one dose sang bakuna. Kag sa gihapon, ang syudad sa Carlota ang nagapanguna nga mayara sang 116.52%. Sa kabilugan sa January 13 nga report, 51.15% o kun 933,719 sa target population nga 1.8 million ang fully vaccinated. Pebrero ang target sa probinsya nga malabot ang herd immunity. Parayo naman ang paghatag sang booster shots. Sunod sa kay Diaz, kung may mga establishmento nga nag-request sa booster shot sa mga katapos sini nga masobra isa kagatos, ini ang gina-cater sang probinsya. Those LGUs that need a little bit more support, amo nang aton nga adtuan kag i-determine ano ang mga challenges that they are facing so that we can address them and that we can also give the right solutions. Sa number 6, duha pilason sa separado nga pagpaniro sa banwa sang La Castellana kag syudad sang La Carlota. Padayon nga ginabulong karon sa ospital ang 32 anyos nga si Ronald Obrique matapos inigintiro sang iya man mismo nga tiyo sa barangay Kamandag sa La Castellana kagabi. Sa investigasyon sa La Castellana PNP, ginhangkat sa nakainom nga tiyo nga si Petronilo Obrique sang inaway ang iya sinihinablos gani siya ang pagwaan sang binangon sang biktima. Nagpuli ang tiyo suno sa pulis kag sa pagbalik siya ang may dala ng armas kag iya gintiro ang hinablos. Nagsurrender na sa pulis ang tiyo. Samtang pilason man ang 61 anyos nga si Michael Sepe sang ini ang matiruhan kagabi sa barangay Hagimit sa La Carlota. Sunod sa pulis, nag-usisa lang si Sepe kag ang iya nga upod sa makabati sang paglinupok sa dalan. Samtang nagatanaw sa dalan, gilayo na lang sila nakabati sang lupok gikan sa ila likod. Naigos ang bala sa iya likod si Sepe. Wala pa makilalaan kung sino ang nakatiro sa iya. Sa number 5, sa banwa sang Don Salvador Benedicto, isa ka motorcycle rider patay matapos malampos sa poste sa higad sang dalan. Patay nagadala sa motorsiklo nga si Richard Cañete matapos maaksidente Miyerkules ang gabi sa highway sa barangay Bunga sa Don Salvador Benedicto. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan ang motorsiklo sa dalan sang hinali na lang maglapaw sa kilid. Mahimo man nagpreno si Cañete sunod sa pulis, gani naglabog ini pagkadto sa salsalon nga poste. Dahil doon arrival sa ospital ang biktima bangod sa mga pilas nga naagong. Sa number 4, sa banwa sang Pontevedra, mag-iloy patay, 3 pilason matapos matumbahan sang 10-wheeler ang isa ka balay. Patay ang mag-iloy nga Hermie kag J.R. Cordero, samtang pilaso naman ang isa pa ka menor de edad nga anak ni Hermie. Matapos matumbahan sang truck ang ila sinibalay sa kilid sang highway sa barangay Antipolo, banwa sang Pontevedra, kaina sang kaagahon. Suno kay Lieutenant Ruel Piniero, naglapaw ang truck sa kilid sang highway sang ini ang naglabay sa kurbada kag nagrekta ini sa balay sa mga kordero kag natumba. Dead on the spot si JR, samtang sa ospital naman, ginbawian sang kabuhi ang iya iloy. Nag-aguman sa seryoso nga samad ang driver sang truck sunod sa pulis, kag minor injury naman sa iya sini menor de edad nga anak nga iya upod. Sang nagligad nga Setyembre, isa man ka truck ang naglapaw kag natumba sa amo nga balay nga nagresulta man sa kamatayon sang ila hinuptanan nga ido. Sa number 3, mga korte sa Bacolod City ang physically closed sumugod-subong adlaw tubtub Enero 31.
Inibase sa order ni Chief Justice Alexander Hesmundo, sunod sa kay Bacolod Regional Trial Court Executive Judge Raymond Joseph Javier, ginpapanaog ang mando bilang konsiderasyon karon nga napaidalom ang syudad sa COVID Alert Level 3 sa National Interagency Task Force. Sa memorandum nga ginpapanaog ni Judge Javier, ang tanan nga korte nga yara sa Bacolod City Hall of Justice ang mangin physically closed. Ang tanan nga in-court hearings sa Hall of Justice ang suspended. Pero ang fully remote video conferencing hearing ang sarang magapadayon sa mga urgent matters nga subject sa discretion sa presiding judge. Ang tanan nga litigants, abogado, prosecutor, kag general public ang ginabisuhan nga makig-angot sa natungdan nila nga mga korte para mapatod kung ang ilang raise sa korte makabig nga urgent matter. Ang mga filings ng period pleadings kag iban pa nga court submission na due sa among nga period ang iga-extend tubtub Pebrero 1. Ang mga kasal humalin Enero 14 tubtub 31 ang subject na sa discretion sa natungdan nga judge. Sa number 2, Negros Occidental ang ipaidalom sa Alert Level 3 sumugod sa Domingo, Enero 16, tubtub Enero 31. Inibase sa National Interagency Task Force Resolution number 157-A nga ginpagwa sinila mga adlaw. Nalakip man sa ginpaidalom sa Alert Level 3 sa amo nga resolution ang Iloilo City, Iloilo Province kag Guimaras. Damlag pa sa separado nga IATF resolution, ginpaidalom na ang Capiz, Antique kag Aklan sa Alert Level 3 sa Western Visayas. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang iyang nga executive order sa pagpatuman sini ang mga insanto sa guidelines ng IATF para sa amo nga alert level. Sa mga establishmento nga tugutan mag-operate 30% lamang sang venue capacity kun indoor kag fully vaccinated dapat kag 50% naman sa outdoor. Mga menor de edad kag mga yara sa ginakabiga vulnerable population ang tugutan lamang makagwa kun para sa mga importante nga bagay kasubong sa essential services, trabaho sa mga permitted industries kag exercise. Sa IATF guidelines sa Alert Level 3, wala ginatugutan ng face-to-face classes sa basic education, wala sang contact sports, wala sang fun fair kag kid amusement industries, karaoke bars, clubs, concert halls kag theaters. Wala man ginatugutan ang casino kag bulang. Ang Negros Oriental napaidalo man sa Alert Level 3. Sunod sa gobernador, maga-require sa gihapon ang probinsya sang S-Pass kag negative RT-PCR test result sa mga lugar sa idalom sang Alert Level 3, Pasaka. Lakip na ang Negros Oriental. The changes right away would be the occupancy capacity. Indoors would be now limited to 30%. And outdoors would be limited to 50%. Whatever is included sa alert level 3, automatic na siya. It will be in effect. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Vaccination card ang matamat na nga i-require sa mga commercial establishments pati na sa mga mall inibilang pagsunod sa executive order kag ginpagwa sang alkalde sa Bacolod subong nga adlaw. May bukas pang amusement arcade sa Sininga Mall pero kutob lamang sa 12 years old pasaka ang nga fully vaccinated kag may vaccination card o kung digital vax certificate ang pwede makasulod. Amat-amat naman nga nanghimos para manirado ang pila ka mga kids playground sa mall bangod temporaryo anay nga wala gintugutan nga magbukas sandig sa pagsulundan sang Interagency Task Force kag sa executive order ni Mayor Evelio Lunardia karon nga napaidalom sa Alert Level 3 ang Bacolod sumugod subong adlaw tubtob Enero 31. Sa executive order, mga fully vaccinated lamang ang sarang makasulod sa mga commercial establishments kag limitado sa 30%, tubtub 50% ang venue capacity, depende kung indoor o kung outdoor ang venue. Gani ang mga drivers ng isa ka construction firm, nakibot man sang ginpangitaan sila sang vaccination card sa mga security guard sa ilang pagpadulong sa vaccination center sa sulod sang mall. Ginpatag naman sa tagdumalahan sa mall nga wala man nila ginapatuman ang no vaccine, no entry. Sa baylo, ilang man ginahaylo ang mga wala pa mabakunahan nga magpabakuna na sa vaccination center. Vaccine card. O kung din ka makadto, pamangkuton sa kung din ka makadto, vaccine, no, teknitaan ka vaccine card. Okay mula sa inyo nga muna sa sistema ta subong. Kami mahimo. Biskan sa Kami maka-vaccine, hindi ko mga pambula.
Kag para sa Digicast Weekend, feel-good stories naman ang ginhanda namon para sa inyo. Kunang sila'y may patag, ang Victorias may gawahon, ang Bago City naman may barangay Mailom. Ini ang pinakamataas nga peak sa Bago City. Humalinsang na simento na ang dalan pakato sa ibabaw, amat-amat na nabuhay ang turismo sa silinga barangay. May mga kapihan, may mga resort nga pwede ma-rent exclusively sa inyong nga pamilya. Kag sa mga mahilig sa outdoor adventure, may camping site. Nangin popular na ini nga go-to place kun weekend. Bangod sang mabugnaw nga hangin kag overlooking sa city view. Was, ibuton ta ini sa tripping ni Ruming. New Year's Day kag adlaw para mag-celebrate, pero sa barangay Old Sagay sa Sagay City, ang masadya nga selebrasyon nanging isa ka trahedya. May mga teenagers nga nagkalalumos, ang iban sa ila tigayon nga nakalangoy palapit sa higad sa baybay, pero ang isa nabilin sa tunga sang dagat. Maswerte na lang kami mga pulis nga nagapatrolya. Ang pag-rescue sa mga teenager aton saksiyan sa Baganihan sa Domingo. Barb, ang barangay Mailom nga nasi ganun siya nga biyayon, hanin ka bakulod mga 30 minutes nga drive mara ka na. Kag sa una budlay siya nabutong subong hapos na lang. Dumahambal ko sa una doon na layuan ko. Muot siningon ming dugay na kuguro nakakanto. Sa babaw lang ni siya Barb sang maaw. Oo, pagkabugnaw nga lugar. Bugnaw gid kay bababukid. Oo. At least Sige, doon bago naman nga go-to place. Oo. I-try ko. Allowed ay han subong, no? Siguro. Oo, open man siya. Open. Ang less lang ang venue capacity mo manana siguro ang implemented to. Kaagabi ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!